Councilor Gamboa aminado nga long overdue ang ginapatuman nga revenue code sang syudad. Sa balita national, Andanar nagpromisa nga mahimo o kung maghimo sang tikang ang gobyerno agud mauntat na ang pagpangatake sa mga media. DFA magalansar sang pinakauna nga e-passport renewal sa Dubai. Sa balita international, South Korea kag Japan nagsugtanay nga magapatigayon sang summit sa masunod nga bulan. Sa balita sports, Kawhi Leonard kag Paul George nangin baganihan sa kadalagan sang Los Angeles Clippers. Aksyonalita Morning Edition. Sa aton pagpanumbalik mga detalye na balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang Pride with Family. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat. Aksyonalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Sa mga detalye na sa balita lokal, plano ni CDR-RMO Cluster Head Executive Assistant Jomari Vargas nga proponer kay Mayor Evilio Bing Linerdia pagpatukod sa panibagong building agod gamiton bilang command center sa iya talatapan para sa tuyo nga mapaayo pagid ang ila sini ginapahimo kon ginaoperi o kon nila ginahimo nga operation kag serbisyo sa Bacolodnon. Sunod kay Vargas mayara sang kabudlayan sa karon sa sit-up sa iya sini opisina bangod si parado nga building sa command center ang
ginatawag nga 117. Nagalaom si Vargas nga aprobahan sa alkalde nga mo iyang proyekto kag kuntani matigayon sa masunod nga tuig. Sa piyak nga bahin ginpabot man sini matapos sa bulan sa Disyembre ang bidding process sang 73 tanan ka mga CCTV nga plano baklon sang syudad. Sunod pa kay Vargas, posible nga mangin operational na ining CCTV cameras sa nauna nga kwarte sa tuig 2020 base sa record sang DRRMO. Sa tiyon nga matapos sa kamo iyang sit-up, sining CCTV nga ang syudad sa Bacolod mayara na sang kabilugan nga 112 ka mga unit ginapatihan makabulig para sa pagmonitor sa sitwasyon sang trapiko, kalamidad kag kriminalidad. Natala na naman nga magapadala sang formal nga komunikasyon masunod nga semana ang talatapan ni Executive Assistant Jomari Vargas sa tanan nga mga safety officers sa nagkalain-lain nga mga hotel, hospital kag mga call center sa syudad sa Bacolod para sa plano sini nga magpatigayon sang meeting sa among nga grupo angot sa safety measures kag kahandaan sang mga ini sa tion nga mayara gid man sang wala ginapaabot nga pagtuhaw sang linog sa syudad. Sunod kay Vargas, wala sang rason nga hindi magkooperar sa lokal nga panguluhan sang Bacolod ini nga grupo, ilabi na nga issue sang seguridad sang ilang mga empleyado ang ginahambalan. Dugang pa ni Vargas, mas labing maayo kung mayara na sang nadihon nga mga plano kag kahandaan ang mga sektor agod malikawan ang seryoso nga problema o kung sitwasyon sa palabuton. Aksyon Balita Morning Edition. Las 6:11 sa iban pang balita lokal, aminado si Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga long overdue na ang ginakabig yang pagpatuman nga revenue code sa Bacolod pag nabalaka ini sa posible idulot nga epekto sa hanay sa negosyante kag ekonomiya sang syudad sa tiyon nga maprobahan ang ordinansa nga ginaproponer. Ini ang reaksyon ni Gamboa angot sa 3 billion o kon 3 ka billionaires o kon 3 billion pesos nga budget deliberation sang konseho sa palabuton nga Lunes din mayara sang 400 million pesos sa pagtaas kon ikumpara sa karon nga tuig nga pundos sang syudad. Dugang ni Gamboa ang ginproponer nga revised revenue code lamang ang source sang pundo nga pwede kuhaan sang 400 million pesos nga increase. Gani hindi pwede sa pagpangulikta nga dugang pangabuhi sa tanan nga igasalig diri. Ginapasiguro man sini nga iya pagaklarohon ang usisaon ini nga bagay sa department heads sa ilang sini nga pag-imbitar sa mga deliberasyon. Dugang pa sa konsehal nga dapat mayara man sang reserbasyon nga himuon ng lokal nga panguluan sa Bacolod angot ginakabalak-an nga epekto sa global economic recession nga ginapabot nga magluntad sa masunod nga tuig. Sa katapusan nga balita lokal, ginklaro naman ni Councilor Wilson June Gamboa Jr. nga may ginapatuman na nga ordinansa ang syudad sa Bacolod nga nagaregulate sa paggamit kag pagbaligya sang electronic cigarettes. Sa eksklusibo nga interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahayag ni Gamboa nga tuig 2014 sang maaprobahan ang e-cigarette ordinance number 0814684 series of 2014. Dugang pa ni Gamboa ining ordinansa isa ka landmark ordinance bangon makabig bilang nahauna sa bugos nga pungsod. Sunod kay Gamboa ang sinuman madakpan nga nagsupak sa ordinansa ang multahan sa 1,000 ka pesos sa unang nga offense, 3,000 pesos sa ikaduha kag 5,000 pesos naman sa ikatatlo. Payag pa sang konsehal may 3 na ka mga syudad kag estudyante sang Ateneo de Manila ang nagigangot sa iya agud mga usang kopya sang ordinansa. Nobyembre 19 ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga law enforcers nga arestohon ang sinuman nagapanigarilyo sang e-cigarettes sa pampubliko nga lugar. Base sa records ng Department of Health, kapin 1 milyon ang mga e-cigarette users sa Pilipinas. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga kaaksyon, mga detalye naman balita nasyonal pagkatapos gidamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag
kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ay, sa G17, naligin na action Alvin, action Eden Abosa, no? Pero subong sa aton nga linya action Alvin Grava, sa aton sining dako promo na naman sa Aksyon Radyo Bacolod. Domingo, agang-aga, nakatutok na sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Alvin, good morning. Good morning sa aksyon, Brian. This time ang patrola rin sa area sa barangay 10, no? Diri sa syudad sang Bacolod. Aha. And subong may akto gidi. Mga pitaan ay diri sa kapihan sa barangay 10 kay Aha. mo gidi aga ginamonitor subong aga aksyon na Bray. May buntag? May buntag ya kanimo bay. Si tatay bay buntag ga lano gidang imo nga programa. Aha. Pero ga eco gidi. Pwede hinay-hinayan mo lang ang imong concert. Aha. Baw, batiyon, gid. Okay ga klaro gidi. Hinay. Nay lang da, be. Anan, okay na. Kay siyog piho na. Klaro na. Klaro na. Ano gani pangalan mo? Eli Bingkal. Eli Bingka. Bingkal. Ayog imardir do. Eli Bingkal, sir. Pila na edad? 60 pa lang. 60. May asawa? Wala na. Pero may apo. May apo. Sigurado. Eli Bingkal. Sir, naaktuhan ta ka nagpamati sa Aksyon Radio Bacolod. Nga, sir, Aksyon Radio ang imo sininga ginapamatian? Kaysa sa Aksyon Radio, damong balita nga maayo kag sa drama. Drama? Oo. Man kung drama, ginauyata. Sige, iko lang na ananan. Dali di kay may istoryata, ginauyata niya gilang nga radyo. Ba si malagyo? Basi maglagyo ang radyo mo? Sige. Sige, nga abiyay Aksyon Radio. Sa Aksyon Radio, madamo ang report nga manami kag ang rakonan ko yung drama nga hapon ng Jack Balaan. Fans ka gid. Ito, kuya. Ay, tingalawang ko nga daw tsura mo daw si Jack Ma, no? Anyway, sir, Ari, naktuhan ta kagapamati isipan na yung imo premio, sir. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Lima, gid. Pero lima, anon, lima. 5 ka
500. Lima ka 500. Tanan. Lima ka gatos. 500 lang. Sige sir, ano mahambal mo sir kay naktuan ka kag-aranang imo nga premyo kay akto ka nagapamati sa Action Radio Sa Bacolod. Karunggwaya. Damo ganyan salamat sa Action Radio. Kag sa kay Alvin Graba. Si Alvin Graba gidya. Alvin Graba ginaulat ninyo? May takat kang makisa magahulog. Wow. Ay, tigali ka. Sige. Alam mo libat? Si Eli Bingkal. Action Brian, Yes, si Eli Bingkal. No? Congratulations. So, thank you again, Mr. Eli Bingkal. So, rekta diri sa area sa Barangay 10. Ano nga purok di exactly diri sa inyo? Oo, Barangay 10. Purok Dugan. Ay, purok Dugan, Action Bryce. Dugan. Oo, purok Dugan sa Barangay 10. So, Okay. ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Salamat Action Alvin, ano? Kag congratulations na kay Manong Bingkal. Nakabaton aga pa 500 pesos sa Lendris Action Radio Bacolod. Kamo dira monitor lang kamo kay kumalabyan kamo sa Action Radio da. Sigurado to ba taging ting iya nga 500 pesos mga ka-action. Aksyon Balita Morning Edition. Last size 21 sa Manitalya na sa balita sa National, nagpromisa si Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andonar na maghimo sang aksyon ang Administrasyon Duterte para mauntat ng pagpangatake batok sa mga mamantalakon mga media. Kadungan ini sa napulo na nga anibersaryo katuig sa Maguindanao Massacre kahapon nga adlaw. Ginpahayag ng Andonar nga tinguan sa gobyerno kag Presidential Task Force on Media Security nga maprotektahan ang mga media sa pungsod Pilipinas. Dugang pa, trabaho lamang sa mga mamantala ang ipalapna nga matuod nga impormasyon sa publiko. Ginpromisa man ni Andonar nga iduso sang gobyerno ang kaso para matagaan sa hustisya mga biktima sa pagpatay sa mga media personal sa pungsod. Madumduman, naglabot sa 58 ang nagkalamatay sa Maguindanao Massacre. Lapit na diri ang 38 kamakatapos ang mga media. Nagpirma ang Department of Foreign Affairs sa isa kakasugtanan kaupod ang VFS Global para sa paglansar sa pinakauna nga e-passport renewal center sa Dubai. Sunod sa DFA tuyo sini nga matagaan sang alternatibo nga pamaagi ang mga Pilipino nga makakuha sang passport renewal services sa United Arab Emirates kag Saudi Arabia. Ginsaksihan ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. kag VFS Global Head of Business Development Chris Dix ang signing ceremony sang Memorandum of Understanding sa inaugurasyon sang PARC sa Dubai Healthcare City. Sunod kay Locsin, ang proyektong base man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte sa tanan nga ahensya sang gobyerno nga mas pamayuhon ang serbisyo publiko ilabi na sa mga Pilipino nga yara sa iban nga pungsod. Dugang pa, madamo ang nagademand sang passport renewal services sa UAE bangod masobra sa 600,000 ka Pinoy ang yara sa lugar. Aksyon Balita Morning Edition. Sa iban pang balita sa National, ginhangkat ni Senador Christopher Bongo si Vice President Leni Robredo nga patsyon ang mga drug lords kung kinanglanon kag kung hindi masarangan dapat pabalon ang administrasyon. Hindi makaligad ang 16 ka adlaw na o kon diyas sang batunon ni Robredo ang appointment ni Presidente Rodrigo Duterte bilang co-chair o chairman sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs adtong Nobyembre 7, 2019. Sa press conference sa Cebu, ginsiling ni Go nga dapat tutukan ni Robredo ang trabaho bilang illegal drug czar. Agod hindi na makapanggamot pang bago nga mga drug lords sa pungsod Pilipinas. Dugang panigo, dapat pamatunan ni Robredo nga may mabulig siya sa pagpasangkad sa kampanya batok iya sa illegal nga droga nga aprobado sa 82% ka mga Pinoy. Pasiguro panigo nga suportado niya ang desisyon ni Duterte nga mag-appoint kay Robredo bilang miyembro sang nasabit iya nga committee. Sa katapusan nga balita national, gintawag ni American singer-songwriter kag actress Bette Midler si Presidente Rodrigo Duterte bilang world's contemptible leader. Pareho sa ilan anday Nazi Party leader kag dictator Adolf Hitler, North Korean leader Kim Jong-un kag US President Donald Trump. Ini ang in-post nga political statement ni Midler sa iya Twitter sa piyak sa nagasingki nga impeachment hearings batok kay Trump. Sa Nobyembre 12, 2017, gintawag man ni Midler si Duterte bilang murderous dictator matapos haranahan si Trump sang
ambahanon nga ikaw sa gala dinner angot sa ika-50 nga anibersaryo sa Association of Southeast Asian Nations sa syudad sang Pasay. Aksyon Balita Morning Edition. Sa aton pagbalik mga detalye naman sa balita sports kag international pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sa detalye na sa balita international, nagsugtanay ang Japan kag South Korea nga magpatigayon sang summit sa masunod nga bulan. Ini matapos magsugilanon ng Japan kag South Korean foreign ministers sa sidelines ng G20 meeting sa Nagoya, Japan. Agod asikasuhon ang meeting sang ilang mga lideres sa tuyo nga mapanubo ang tensyon sa Seoul, South Korea. Suno sa wala magpakilala nga Japanese diplomat, ini nga summit ang posible nga matigayon sa okasyon sang Japan, China, South Korea trilateral sa masunod nga bulan. Nagligad nga bulan naman tiyahan ang maayo nga relasyon sa Japan kag South Korea nga lunsay aliado sang Estados Unidos bangod sa issue sang trade kag Japan's historic wartime atrocities. Bangod sini nagpaandam ang Seoul nga mag-withdraw sa Key Military Intelligence Sharing Pact. Ining nagapaalarma sa Estados Unidos nga nagsiling nga makabenepisyo lamang ini sa North Korea kag China. Aksyon Balita Morning Edition. Sa balita sports, sa National Basketball Association, nangin baganihan diri ang kadalagan sa kadalagan sang Los Angeles Con Angeles Clippers ang veteranong Sanday Kawhi Leonard kag si Paul George matapos punggan nga makascore ang Houston Rockets sa nabilin nga mga segundos sang ila sining hinampang. Nagdaog ang Clippers sa score nga 122-2019. Si Leonard amo nakapasulod sang winning jumper sa nabilin nga 15 segundos. Si Leonard ang nag-score sang 24 puntos. Samtang si George naman may aras sang 19. Subong nga adlaw Domingo mag-enkwentruhan naman ang Clippers kag New Orleans Hornets. Samtang Dallas Mavericks naman makasumpong ang Rockets. Lasay sa 28 na. Good morning, Action Eden Aboso. Pantay. Good morning. Ba? Kabugnaw ba? Kabugnaw sa nga tingog. Mo may mga talamyawan ikaw diha? Yes, good morning, Neneng Bitan. Good morning, watching from Kuwait. Marlon Grande, good morning, Action Radio. Happy birthday, Architect Vic Francis K. More birthdays to come. Kay Ma'am Ruby Fukihara from Japan. Good morning kuno sa aton Action Bright. Kag kay Ma'am Mira Lopez. Good morning. Daghang salamat. Kag sa tanan no nga nag-monitor sa Action Radio Bacolod. Good morning kag sa tupan balay nyo na imuno nyo na da. Mamati sa Action Radio kay malabayan kamo sang patrol. Ang mga nagalabay na disenyo way naman sang iban mo ang aton sini Queen sa pampanakop Action Eden Aboso, no?
Ang king action pa. and defensor. Queen man gyapon eh. King pa ya. Si King Alvin Grava. Kag si King John Diaz. Ako wala ning apat gidya nga grabe ko manakop no. Ikaw pa karon Action Bray. Ay oo, ako pa karon. Oo. Queen kuya. Aksyon Balita Morning Edition. Si Queen So, Bra- tunog-tunogon karon Action Bray. Yes. Di ko manogad ng oras, basta malibot kami karon sa sulod sa Bacolod para magpanakop naman sa nag-monitor sa Action Radio Bacolod. Ako dan Action Bray, ginapangabay, tagi nga tunog-tunogon kay si Action Idan dan bungol. Ay, may diferensya kagumay sa Oo, dulungan di mo. dapat tunog-tunogon kay Action Bray. Husto na. Di pareho kami tanan di bungol. Iyan na batihan ang balita lokal, national, international kag sports sa ning adlaw sang Domingo. Stand by for more ng mga balitaan din sa Action Radio Bacolod. Upod sa inyo sila mga action. Action Eden Aboso. Ini naman si Action Brian Morden. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.